Bangod sa hinubog nga magistorya, mag-upod sa trabaho, nagbunanay, isa ka persona, bitas sang dulungan, matapos ngayong giton diri sa distrito Sangaro. Bitas sang dulungan sang suspect, matapos naging kagat sa biktima ng yagin buno sa Barangay Our Lady of Lourdes, Haro, Iloilo City, alas 11:30 sa gabi, Pebrero 24. Ang biktima ang kilala kay Arnie Alagon, 42 anyos, taga Cebu City. Samtang suspect kamo si John Albay, 37 anyos, sang San Juan Molo, Iloilo City. Sa interview sing K5 News FM Iloilo kay Police Major Eduardo Chacon Jr., ang hempe sa Ngaran Police Station, genpayag sila nga hubog ang magtimba nga kampo sang hinali ang mga ini ang nagbinaisay. Base sa investigasyon na day Chacon, unang ginbuno ni John si Arnie gamit ang ice pick kaginiyang nahigo sa dalawang sandugan sini sa tuong nga porsyon. Genpayag pa diri nagpukutay ang mga initob-tob ginkagat ni Arnie ang tuo nga dulongga ni John kag nagaw ang ice pick sa iya. According kay Arnie, ginbuno siya ni June. So, subong na nato na determine nga si June ang perpetrator. So, mo to nagpukutay sila na nakagat ni Arnie ang dulonggan ni June. Suno pa kay Chacon, natamaan si Arnie sa pagkabuno pero ginayon ini nga gindala sa Western Visayas Medical Center kag estable na sa karon ng iya kondisyon. Samtang si John ang nakaangkon sa Bakira sa Lawas kag pagkabita sa nurungan kag yara naman sa Don Benito Hospital kag padayon man nga ginabulong. Naibaluan nga may daan na nga hiligotano na magtimpang nga kampo. Sa karon mga ka-K5 ginahibalo pa sa otoridad kung magapasaka pa ba sing kaso ining biktima batok sa suspect matapos ining insidente. Balita nagikan sa distrito Sangaro. Ako si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko. Kag kaningawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.